Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, hotline. Karon nga adlaw Hulyo 2 tuig 2021. Kumusta na kamo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan? Tapos na ang halfway sang 2021, no? Tiari na kita sa bulan sang Hulyo. Pero ang bulan sang Hulyo, tub-tub Agosto, amo pa ining gina-expectar. Kag amo ning ginakabalakan kay amo ning mga binulan nga ginasiling tig-kiliwi. Hunyo, Hulyo, Agosto, mao amo gini tig-kiliwi gid nga sitwasyon. Meaning tigutom ang tawo. Di kumusta kamo iya? Nalakip kamo diri sa listahan sang mga napiktuhan sang tig-kiliwi or tig-gutom nga sitwasyon? Pasalamat kita nga pisar sang ginatubang naton nga pagpanghangkat hindi lamang sa pandemya. No, hindi lamang sa pandemic nga kadamo sa managkalamatay, hindi lamang bangod sang mga nagluntad nga matrahedya. Pasalamat kita nga until today buhi kita gihapon kag ari kita sa dutang luhaan. Amo ba lang ng pinaka-importante mo? Kabuhi kita gihapon. Kag kanaaga gid kada bugtawtan hindi kita maglipat. Pasalamat gid kita. Naw nga kadadlaw nagaginhawa kita gihapon bisan pa man nga kabalo kita nga sa bilog nga adlaw problema naman liwat ang aton atubangon. Di kita nga mga Pinoy mga maisog kita sang dugo iya mo. Naw mga isog kita yang kinaiya kag karakter nga makasarang sining tanan nga mga challenges. Nagapasalamat kita kay Action Bayan Morden for taking over sa aton program sa sulod sang pila ka mainadlaw mga advance sang mga hindi mapaiway nga sirkumstansya. Oy, antes kita magkanto sa aton sining nga formal nga matalakayan sa aton pagpangalagad karon iya nga aga, ginapaybalo talang gali paagi man sa advisory nga ginapagwa sang PDMP. May arao sang ma-experiensyahan based on the thunderstorm advisory number 11 Visayas PRSD Mactan Radar. Ginpagwa alas 6:09 actually kay inapan ni siyang aga, pero may ara sang moderate rain showers, may pagpangilat kag panalagsang pag-experience sang hangin, no? Dala sang localized thunderstorms. Tingin na expect ini nga diri sa Negros Occidental, mga lugar nga posible maka-experience mo ning Cadiz City, Sagay City, Escalante City, no? Di kon isipon nato nagpagwa sila 6 o'clock kaina, kon maglawig ini 1 to 2 hours kapag tupa sang ulan ti subong malong tapos naman Pero kwan kita halong gina kay daw nagasikmuro ang kalibutan ta subong noong kaitaasan tang kalangitan kadulom no kag bisan ang Bacolod nagatupa ang ulan aga pa. Muna mga lugar diri sa Negros Occidental based on the advisory nga ginpagwa sang PDMP. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Anong pinagkamadalag ko nga balita nga tutukan karon niya nga aga diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Now ari ay
sa mga ka-aksyon ta kay gusto ta ni i-plastar gid sa inyo ang latest, no? Especially ining parte sa 3 ka mga preso bla atong mga nagkapalagyo mga pugante kay ang balita subong nga posible wala na dira sa Morsya, no, ining 3 ka mga pugante. Ang report nga posible nakagwa na ini sila sa area sang Morsya. Tiya ba kon mga bisan mag-inuyatay kamot ning pulis ni kalapan dan sa lugar na, no, sa area sa Morsya, nga mo ning panawagan sa mga authorities ulo aligmat kunara kastupad sa Morsya, makaiping malugar na mapalihog i-check nyo gid, no, kay basi kundra makakadto sa inyo ining 3 pa sa nabilin ng mga pugante nga nagapalagyo padayon ginapangita sang otoridad. Report kamo gilayon para man ini sila ang maaresto. Ano pagin? Now, i-check taman karon dugay-dugay, ining balita balang may ara sang 3 ka mga barangay malapit sa sanitary landfill sang Bacolod City nga daw hindi sila conforming nga sigihon ang pag-ula sa basura da. Si Vice Mayor Elcid Familiaran, isa ini sang, if you remember, siya ning gintugyanan man sing una mo, no, kung may traffic zone sing unang gin-create ang Bacolod sa basura iyang isyu kag especially sa ginatingwaan sa city nga hasta subong tinuay gidi malabot bala ang segregation, no, segregation campaign sa city under sa kasuguan nga nagapatuman nga kung tani ang no segregation no collection policy patuman na ni kung wala ning pandemya mo. Pero naway matigayon ti subong ang balita nga may ara 3 ka mga barangay malapit sa sining sanitary landfill nga hindi na sila luyag nga ulaan badra dugang nga basura oy ti magamuni karon din maula ni hindi ayan manibaho ang Bacolod cities ni. I-check talang nagkaroon ng dugay diri sa aton sining pagpangalagad langkoy na, no, update man sa nasiling ko na sa delivery sang mga vaccine kay ang Negros Occidental sige ang delivery mo sang mga COVID-19 vaccine especially sa mga areas, no, sa mga LGUs sa palibot sang Negros Occidental. So ibaloon ta na karon na, no, kung ano ang latest sini karon gadlaw din ang mga schedule kay ginatinguan both ang Negros Occidental kag Driman sa Bacolod City nga mapadasig ang pag-administer, pagpagwa, pagpangbakuna sining COVID-19 vaccine, no, para iya sa mga pumuluyo, no, ngati nakalistahan na naman o nakapanglista naman ang tagsa ka mga LGU. Ang sumpakilay ni Digong ni Manny Pacquiao nagasadya kag nagainit, no? Amo na siling ko sa part iya sang sa politics, sa politika, amo nang mabudlay mo. Waay loyalty, kung sa politika, waya loyalty na iya kung ano man ang inyo sini partido kag ginapatihan sa inyo political party waay na iya, no, waay na iya nagapabilin ang masubo sina nagakadula pa sa inyo ginsumpaan nga partido kung ano man ang inyo panindugan na gakadula na bangon nga sa personal nga interest ti sa diya sumuho. Siling gangkatanay gani sila siling sang pangulo siling yabi mani i-plastar na sino ang mga ginapatihan mo may issue korupsyon sa akon siling nga gobyerno sa mga departamento tinagpagwa pa si Senador Manny Pacquiao listahan, no, pero ako hindi mako abogado hindi mako ang ining issue parte sa korupsyon bisan ordinaryo ka lang nga tao, makita mo kadamo gid issue sa korupsyon galing do hindi lang galing mapangitaan prueba, ebidensya kang makakasi ning mga tao nga
corrupt dira sa gobyerno eh. Action Hotline. Debla? Ay, sos kung kaysa ganin, nagambal man si Presidente Digong siya ining mga corrupt na eh. Mandang mamusakon kay palayason ta kamuda. Action Hotline. Galing kay do hindi man tanan Mr. President tao. Do hindi man tanan nga pangulimbat sa gobyerno daw ginahatagan ginatensyon sa aton sini nga national government kag dapat magpasakaan sila kaso ho. Action Hotline. Ang tao yaga sakripisyo sa kapigadohon subong. No iban sini sa ilaya kon nga naga-enjoy kag kon mayara isyu sa korupsyon dapat imbestigahan dayon ni kay ti kwarta ni people's money ining involved di. Tining away lang duwa ni sadya ini mo ang ending sini kag bottom line isa lang bangod sa interes sa politika. Action Hotline. Alas 8:14 na Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang in a short while si Dr. Sipar Gerhard Kailian kay gusto ta i-check sa iya kay ang delivery bala sang sining vaccine no nga ginapatigayon sa mga LGU halin nagligan nga may nadlaw ti no kadamo na to sang napang-deliver depende man sa listings nga ginasubmit sang tagsa ka LGU. Action Hotline. Kag i-check ko man kay Dr. Kailian kay ang province may ara gali isang may ara sang activate na kuntani bala 911 nga mo ning kontakan mo during emergencies may mga nagakalatabo nga kalamidad kay nang madasig lang operation yawer kundi ginplasta na ni sa province subong ang natabo ay sus damo-damo ya nagbaha ya hindi kay mangon sa ulan ginbaha sang mga piki nga tawag nano man ang aton yung opisyo naman ginahimuan pamaagi sa province nga mapadasig in terms sa pag-response during emergencies and calamities may mapinsaran pa kamo nga manghalit. Action Hotline. So, hindi amo, no? Do karong hindi abla, mag-amo na nga mga style ngayon ng kung tani, instead nga makabulig ka sa imo sini pariho, panghalit ng opisyon niya kung matuod giman nga porti kanamo sa mga fake nga mga call o mga prank calls. Tinalipay makamusina mo nga kung tani gamiton during emergencies and calamities, sinagamit niyo sa hindi husto. Action Hotline. I-check ta lang na karon dugay-dugay sa aton sining pagpangalagan. Balikan ko lang karon si Vice Mayor Elcid Familiaran kay ano ning natabo dira no sa mga barangay. Ngayon hindi sa luyag ulaan sa basura, no? Ang sanitary landfill din ta maula sinisubong sa basura. Hindi ayan nga palanimaho kita di. Action Hotline. Ayos sa mga Facebook users, sa mga nagabariton nagkaroon pagi sa YouTube. Thank you so much sa inyo padayon ng pagsakdag, padayon lang magpadala. Sang inyo sining nga mga mensahe agon nga aton ina makamudar karon dugay-dugay. No? Padala lang dira paliyoga sa may comment section sa Facebook kag amuman sa YouTube. Action Hotline. Ari ang nami gin nga balita. Sa anniversary sa ARB. Bagkaksyon na mo ng papremyo nga madugay ninyo ginahulat ang magabalik na sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ini ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special o ginatawag sa anniversary sa ARB. Action Hotline. Ti simple malang nimo, no? Ang Action Radio Bacolod na mga selebrar na sang ika-52 katuig nga padayon nga pagpangalaagad sa kanginan sa mabot nga Agosto 17. Next month, ini August 17, 2021. May angot sini, magapalagtag ng Action Radio Bacolod sang tag 500 pesos nga ayuda sa mga maukod nga matag palamati bilang tagdaog sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special. Action Hotline. Di simple lang pag-imuon nyo, magtutok lang sa pagpamatistaran ng mga programa sa Action Radio Bacolod. Agon may malawan kung paano maka-entra sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special promo. Lawagon sa masunod ng may nadlaw ang pamaagi sa pag-entra sa sinigang papremyo. Ikuanan nyo lang na kay ilawagon mo na diya kung paano ang pag-entra nyo.
namati ka na, may 500 pesos ka pa. Tinig ka mangita sinaman, ano adlaw nga ayuda ang igadulong sa inyo sang number 1 AM radio station sa pinagkauling nga survey sang Nielsen ang Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline. Sa aton mga ka-aksyon, bantayan ang liwat nga pagbalik sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod Anniversary Special SAP Anniversary sa ARB. Action Hotline. Ano pang ginapangita nyo? Way labot nga may ara na kamo sa makuha nga may information, may ara pa kamo sang premyo nga kuhaon, no? Nga kuhaon, simple lang ang dugang sila nga detalye sa sining nga promo, sunod nga may inadlaw lang namon lawagon pwede. Action Hotline. Alas 8:19 na. Why pagit siya? Basi kon okay naman. Kaya 5 minutes malang ginatag niya para at least hitso-diretso kita karon dugay-dugay sa dugang pagin nga detalye naman, no? Sa lokal naton nga talakayan karon nga aga. Maulanon sa gyapon nga morning, aksyon ay tahupon checking in until 9:30 in the morning. Online sa hotline. Online sa hotline. Check karon talang sining maulanon nga aga si Dr. Sipar Gerhard Kailian. Doc, how are you? Kumusta ka? Do medyo hindi bayad ang sitwasyon sa aton sa mga palibot. Do tinulo ang ulan, talitid rin sa Bacolod and in some areas. Sa advisory ninyo, no, may ara pa ulan kay ina sa aga, Doc? Yes, good morning, no? Mayong aga, no? Kung aga sa nagpapalamatis ang sunrad ko. Ang aton nga forecast ng weather natin sa subong nga adlaw, no? Ang pag-asa nag-forecast na may ara. Ito sa southwest monsoon, nag-apekto sa aton na extreme northern zone. Ang Western Visayas, including na ang Bacolod City, karang nag-occidental, pag-aagong sa partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms. Ini due to southwest monsoon and some localized thunderstorms. Kaya nakita silang light to moderate winds coming from the northeast, coming from the northeast to the northwest will prevail, no? Over sa aton islas ng probinsya sa Negros Occidental. Kadang aton coastal waters will be slight to moderate, no? May estimated rate rising nga 0.6 to 2.1 meters ang ating estimated rate rate. So muna ang lakas ng atong panahon sa mga action art, no? Kadang atong temperature range dili ay yara sa 27 to 33 degrees centigrade. Medyo mabulog na Yes. Doc, i-check ko lang, nag-ara na kita gali nga supposedly nagpatigayong kita sa 911 balang operation nga pwede tawagan sa public and i-check ko how true is the report nga doon pertiknamo ko ng mga prank calls nga nabaton na? Yes, kasi nga nung at 911 kahapon, launch na, no? Siyempre ang sa yara na sa priority program ng ating governor and kahapon din present na sa ating provincial administrator sa ating governor nga fully operational ang ng 911. Actually, ang amon pangkos nga percent lang ang legitimate. Laban na, mga bata nga nagahampang, no? Diyos! So, either mga tao nga, nag-testing sa 911, ito nung isa sulog pa nila sa mga telecommunicators. That's why nga, one of the things na daw nga, pasulod natin daw yun na, ang proposal na for an ordinance sa mga anti-prank calls ba ordinance para ma-regulate yung pagtawag sa aton sa 911 nga hindi man lang legitimate petition po dapat i-serve natin ng 911 because emergency cases ang atong binakita. Okay. Right. So bali ano matabo sini no? Since gin-launch na ni kahapon, kung may ara ikaw emergency call or may ara sang natabo nga trahedya or may ara sang luyag ka mga bulig, directly i-dial mo lang cellphone kag landline ang 911. Amo na, Doc? Yes. You just dial 911. Just call 911. Ma-connect na yun sa amon nga emergency telecommunicator sa command center natin. Okay. Kasi una mag-dial ka 911 ang nagsabat Cebu. No, amo na.
Yes, sir. Yes, sir. Ang sa una, Cebu na siya kag Manila lang, no? Okay. But aging offense na kita sa PLDT, no? Meaning ang bilog ng Negros Occidental ang matulog na tanang nga call sa aton sa ano, no? Including makulog sa na sa 911 sa Okay. aton sa Kumantan. So kabay pa nga pagi sining imo panawagan nga dapat may ara kasuguan na kag ordinansa kita nga himuon nga matagam man bla ang maghala katawag na nga way pulos nga kanugon lang sa tiyempo nga hindi man matuod kag hindi man niya for emergency ang purpose nila, at least hindi na magsigi-sige na, Doc. Yes, tonight, no? Kay kabudlay gid kay damo gid ang ano ba na ang ating nga 911 prank call, no? Hindi gid ani dapat natin na pagdingon because it will bulaon naton ang opportunity sa iba nga ayara sa emerhensya nga magtawag. So muna siya sunod, no? Actually may ginabalay na kami sa buong draft, no? For an ordinance, no? Pasa lang namon sa sa aton nga sanggunian. Okay. Through sa aton Vice Governor man ang ipasa nga anti-prank call ordinance. So nag-draft kami sa sang anti-prank call ordinance. Okay. And again, sunod, no? At tama na hambal mo, hindi man sila tani mag-sige pang prank sa aton nga emergency numbers because that is very important to us, no? It may cost a life kung imuuntay na. Yes. Kabay pa, no, ato na hindi naging makinanglanon, gani nga silutan tang nagapang tunto, no, nagapanawag na sang hindi husto, basing iban, aksidente, man ang nadadayal nila kapin pakabataan, pero dapat aware kita, nga ini nga bagay, ang purpose ini nga makabulig, to save human life, kaguay na sang iban pa. Yes, actionart. Muna, para masalbar kita nga kabuhi, so muna ang aton ang 911 natin yung establish na para for purpose saving lives and property. Doc, isa na lang ka-concern last na lang. Since nga ang provincial government naka-release ang total na 1,546 vials ang Sinovac the other day or kahapon sa inyo padayon nga pag-transport kag pag-distribute sa mga LGU. Ano, Doc, ang latest under sa Provincial Incident Management Team? May ara pa kita schedule of delivery within today and the following days? So, kahapon na sulat to ang aton na transport team no, nakadistribute sa aton sang mga 1,598 vials. Okay. Dahil niya mo ang Escalante, no? So, kahapon Escalante, 150 vials. Ang ila na utilize is 150, so naubos nila. Okay. Ang Sagay may ara 250 vials, naubos na nila, no? Kahapon. Pero ang hindi magalaw may ara sa 300 vials, may ara lang 290. So may 10 vials pa sa nga nabilin na i-consume, no? Ang Talisay 350 vials, may ara sa 319 vials, so 21 po siya ma-consume. Okay. Ang aton nga La Carlota, may 200 vials, 200 vials na na-consume nila. Ang Pulo Pandan, may ara 150 vials, may ara sila 112 vials na na-consume, may ara 38 na wala na na-utilize. Okay. So, ng aton Pulo Pandan, ang Kabantalan, may ara 198 vials, 190 ang ilagay na utilize, may ara 8 na wala utilize. So that is total utilization of 1,511 vials kag may ara unutilized na 87 vials. So naga naman to sa aga pa ang atong mga distribution, no, ang mga transport, no, para maghatid naman sa atong mga LGUs. So karon makuha na naman ang mga number of consumed or utilized at unutilized actually. So, bali, everyday ni, depende sa gina-request ng LGU mo pag-deliver sa imo team. Yes, sir. And amo pa na sa action na kaya ang ito ng provincial health office, amo na nag-tagsa ito ng instruction kung di mo distribute, where, when, where, and sila kabilog ng mga vaccines to distribute. Okay. Sige, on that note, Doc, salamat gid sa imo sining nga time ginatag karon nga morning kag sa maulanon ni Tiempo, sige naman guro meeting mo sa imo mga counterparts sa every cities and municipalities.
Yes, action art. Ano kita no, pati sa mga yun natin mag-hindi kita dayon taging pabalugin sa iya tatan ang mga preparasyon natin. Salamat, Doc. No? Kaya salamat action art sa ngalan sa ating Governor Eugenio Pedro Lacson. At ito yung salamat sa mga information action radio. Thank you, action art. Action Hotline. Dr. Sipa Gerhardt Kailian, no, sa pinaka-latest karon ti sige galining delivery sang Sinovac vaccine everyday depende sa gina-request sang tagsa ka mga LGU. Although tilapit isa ka gatos ang way ma-administer o way ma-inject, kung mo nga ti mayara posibilidad sila nga way nag-abot ang ginpadalaan sa schedule, gin-confirm na bala nga sila supposedly ang bakunahan, no, may mga amon ang sitwasyon. Action Hotline. Pero mayara gidiyang nga nakakumpleto sa pag tublok sang bakuna nga gin-request nila. By the way, si Gov Lacson the other day, while nga on leave kita, nagpadala si Gov sang text sa akon, siling action art palihog mention nga serado ang bulangan whole month of July. Hoy, dugay ka mo bulang na, hindi ka mo anay halak ang ulo in zero. Remember, nga nagligad tong isa sang reason, nga may ara sang golpeada nga pagtaas sang cases, bangon kami naghalapay ang pamulang, may halapay ang nag-in-zero, pa iya nga nagkaladakpan ganitong iban. Action Hotline. Kala si Gianio, si Gom nagkuha na diho, nagapangayo, bulig siya, hindi palihog, magbulang. Action Hotline. Morning lang kay Ray Valenzuela. Ray Val, good morning. Siling niya, natabo na skilidalan sa unan taytay ho. Gali. Siling niya, natabo na. Sa dalan sa unan sa taytay sa bago. Pagantos tulid, aran ng mga store katungtong sa kanal, hindi malabawal na sa DPWH. Kay tama, gid ka delikado na, liog na be. Lapit na is cruising pulupandan, pero sakop na sang dulid. Halin Bacolod sa left side. Ay, awer. Nagtulong-tong na sila. Sige, salamat gid. I-check na. Dapat gini ang safety na ng unahon niya. Na may kapanukot na sa mga nag-display na. Gintungutan na sa DPWH. Bisan delikado. Ay, nanotamo. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you by Tiki Tiki Syrup. Life Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
ng ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
mga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong nakahintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan, malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Alas 8:45. This time check is brought to you by mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pabalik sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Oy, ilawagon ko lang ni Anay ho, mga nagamonitor sa aton karon nga aga. Hotline. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala. Salamat gida. Silingya, greet lang Reverend Father Henry Donasco and Jema Huele. Birthday nila, subong ay birthday nila. Oy, Father Henry Donasco, Padre, happy birthday. Allen Louis Himutia, silingya gamonitor man kami sa Linawon, Kawayan. Action Hotline. Salamat gina. Kay Sir Melili Oligo, sininga sa MM's Bunny Cafe sa Tangob. Salamat din po. Nasun lang ko mga piway kita tempo mga lakagwa. No? Si Nathan Borromeo. Yung good morning. Kag sa tanan ng pumuloy sa Isabela Moises Padilla area. Instead of debating, dapat sila magbuligay sa pagplano kung paano matapos ang COVID. Duterte has no delikadisa. Nauuhaw siya sa power. Defend anay ang WPS kaysa aton ang West Philippine Sea. Mga kabarangay ko, bugtaw panakyaw, hindi magpabulag-bulag. Well, grabe. Action Hotline. Christine Minies Villalobos, good morning man, tami ulang family Minies, Dahay, Tobila, Alit, Amit, Bayawa, Bantad, Atangan, kag Baryoga. Family and always gamonitor sa Pandanon, DSB. Action Hotline. Si Manuelita Ubon na may agaman, Akdol family sa Bago City, kuno araman, Pelton Lipura, ara siya sa Pasay City. Belchurita Ferrer, George Gargasiran, good morning. Silingya happy anniversary, salamat. Miga Mo Irael. Ay, Miga Mo Irael, ha? Mo nang ngalan niya. Morning man, ha? Nixon Riluta Bernardo, RC De Leon, good morning. Athia Kim Eriman, tanan siling Energy Fans Club, ginatamyaw lang. Si Manjo Arnijo, Manjo, morning. Jerry Sibugan, watching from Taiwan. Lucrecia Gabo Bugna,
Bugna family sa Pilisa, kuno good morning. Si Daday Hilado, Milili Uligo, sir, salamat. Pari Landy Alex Jr. Ay, kumusta pare? Hindi gid maghalaka-lagaw, ha? Action Hotline. Bro Ronnie Gordon, good morning. Raymark Estares, siling nga isa kakurakot pag-ihinsa sa gobyerno. Ang LTO, niya kanugay-nugay, naging wala pa hamon mga plaka, tinidto na sa nasyonal ang may problema. Action Hotline. Hindi mo man iya masol ning sa lokal. Kaya sa lokal, way man nga obra niya plaka. Ito na ito sa nasyonal, po sinuging kontrata nila niya nga. Sa tuod lang iban, siniway pa ni mag-alabot yapon, tinapurma ina kang sa isang korupsyon. Action Hotline. Alangan mo yung masulon ng LTO sa lokal, di way na sila labot-labot da, pero may ara gini, siyang nagtrabaho sang hindi husto. Action Hotline. O, kasimple siya na, no? Ti kabay pa makita na sa presidente, ta kay subong. Sing una perting pandami na sa mga nagahimo sang korupsyon, ang gwa subong no ginapanghinaw nila nga daw, as if daw ay isang korupsyon nga katabo sa Duterte administration. Action Hotline. Lipong, morning, no? Sa kay paring Chupoy magbano sa Macau, China. Araman si Ilma Lusok Polidario, retired Major Paterno Turalba. Chivitan, silingya pamati kami Barangay Granada, shout out sa mga taga Morsya. Pare kag Marico Kasipli family. Ruby Rosmi, salamat. Jings Pula. May nga sir, watching live sa Romeo and Brenda Hormigoso sa Villa Cristina, Barangay Tangub. RJK Gisabay, listening from Display City, Kashmir. O, Lito Dayap, good morning. O Samuels Asay, morning man. Araman Sinanit Liboon Alcon sa Barangay Kalumangan. Siling may nga pag-monitor na. Sir Alex Montesa. Salamat, Sir Alex. Huma Lumina. Thank you, man. Kag kay Jin Oy si Sir, Merly Gonzaga, Andy Saludares, group namon niya, BEORC Riders Club Pontevedra. Sige ka monitor. Salamat sa inyo na ba yung pag-monitor. Virgie Olpinda sa Celine Homes home site. Ano ni? Celine Homes. Sige. Nining Abiliar Ong, good morning man. Crisanto Orbista kag Edward Tajones. Kay nung Ed Gulmatico and the rest ng family members nila kay Tita, hello and good day. No, good morning sa inyo tanan-tanan. Action Hotline. Sir Jubal Trinidad, Sir Jubal, good morning sa inyo. Salamat gid kag regard. Action Hotline. Alas 8:51 na. Now, maki-update ko parti basura, no? Kay i-follow up ko lang ni karon sa city kung ano nang development sini, ano ang matabo kung hindi naging luyag sang mga barangay na nga nagapalibot sa sanitary landfill sa Pilisa nga ulaan. In fact, kung hindi naging man safe, kag daw makahalit naging man sa pumuluyo, ti obligado ginang city nga magpangita no, kung hindi man sa Pilisa, di inabing lugar ang butangan na naman sa basura. Action Hotline. Kay ining project, kung tani ang iula na nasangin bakal na ito ng sanitary landfill, dapat segregated na nangabasura, ti uway gigapon ang RA 9003, hindi uway gidya. Amo gini nga sa isang program sa gobyerno, nga bisan din ng LGU, hindi uway gidya completely, 100% ka nag-comply sining RA 9003. Action Hotline. Ang segregation sa basura, problema gid yan. Damong LGU sa bilog nga Pilipinas ang wala gid mga comply sini. Manpuerti, number 1, ang requirements tuman kagastuso sa mga gina-require nga kinanglan. May sanitary landfill ka, ang segregation process na nga kinanglan, may cooperation sa public. Yung problema galing kay sa sulod pa ni Malay, hindi mo lang makuha ng imo miyembro sa pamilya nga maobligar nga sundon kung paano mag-segregate sang basura. Action Hotline. Tigaling kaya mo niyo, nakro sa Pilisa, no, mga tao na hindi naging may mga resolusyon gin pagwa. Nanong gin lang latest man sini. Isa sa mga nagatrabaho, kag isa man sa mga subong do siya nagilang nagahuni, no, kag mabatian naton ang tingog, tigaling tapos naman yung term ya, pero may ambisyon pa man na.
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Wilson John Gamboa Jr. Councilor, how are you? Good morning. May aga, Sir Art, ha? May aga kag sa tanan-tanan nga nagapamati, may aga. Nag-try ko actually tawag sa Taga City, no? Halin sa kay Engineer Nelson Sidilio and the rest ng mga city officials na kay gusto ko klaruhon kung ano ang status kag sitwasyon dira sa may sanitary landfill after nga may resolution. Galingway pa ko kakita plus ang gupya sini nga naga pamatok nga hindi naging dapat pangulaan ang sanitary landfill dira sa Pilisa. I know nga may ideya ka sini kag may ara ka information. Sir, ano gin exactly ang tinor sang resolution sini nga ginpasar? Well, sang nag-ocular inspection kami sa nagligad na June 8 dito sa may campsite. Hindi ko niya pagtawagon na sanitary landfill campsite atong nakita namon. Tupod si Kapitan na Ramon Hardin, kag kumpleto ang tanan-tanan niya nga mga kagawad. Damo man gani representante sang mga residente dito nga nag-attend man sa mga ocular inspection upod sa DNR, END, upod sa ITM. Now, dito pala nga daan niya, Sir Art, ginpabutsyag yan na nila ang ilang tindo. Na hindi nagit sila yakaw yon na tira sa gihapon ang aton nga sanitary landfill. Kaya may plano nga dugangan nila cell number 3. Okay. So mabakal na naman sila dugang nga duta ka. So hindi na sila yakaw yon sila nila. So halin pa sa sugod, Sir Art, sang gintukod nila ang sanitary landfill din bakal ng duta sang Lopez family. Sagto may ni barangay kapitan pa lang niya Aspan, Peregrino Aspan, ginpapanag sa kaan na nila yung resolution na hindi man sila kauyon na ibutang tira ang sanitary landfill. Kasi before that, ginaulaan na daan sila sa basura, mga lapit 4 katuig, taga hindi na sila dakaw yun. Ginalaw na nila, siyan una, gitagaan nila notice to proceed, kay tungod nga siling sang syudad sa ila, temporaryo lang. Siling materials lang yung ula sa duta sang Lopez o kung sang akon kay tungod na may nubuan na nga lugar to hindi yung campsite o kung sanitary landfill. So halin sang sugod, why na kita nakakuha sang ginatawag na barangay acceptance or barangay quality clearance. Okay. Kada why na kita nakakuha sang ginatawag naton nga social acceptability nga requirement ina antes kita magtukod sa aton sanitary landfill. So amoy na siya ang history kag amoy na tumbok ng tindog Sir Art sa aton nga mga barangay officials. Okay. Hindi sila kaw yun. Pero samtang nga pakita sang sa layluhan o kung pwede nga baklon sini kag ang gin-mention mo nga daw hindi magkonforme mga tao o mga opisyales nga man lang mismo within, malapit na sa area. Problema sini kay may basura kita ginakolekta kada adlaw din tabutang ini Councilor. Now, may 8 pa kita Sir Art hasta tubtob 10 ka bulan. Amo nang hambas ang DNR sa aton. Kay antes na mapuno ang cell number 2. Siling nila, siling ko, puno-puno na ni kayo, daan lalawas na gani. So, sige lang. May bot silingon, antes kita nila papanaugan, apis ang notice of closure for closure, notice to close. May ara pa kita gintagaan nila sang napulo ka bulan. So, subong pa lang nga daan, Sir Art, siling ko sa atong syudad, nga mangita na tangadaan sang alternative na lugar na ululaan naton basura. May tulok tag may gina-offer na gani ko nga sa ila atong una gid dapat atong kabog. So ngita na tangadaan kay may pulo pa kita ka bulan nga gintahatag nga palugit sa aton sang DNR antes kita tagaan nila sang notice of violation o kung notice to close the sanitary landfill dira. Okay. I see. So may tiempo pa man kag ti kamalog sulod election may mga
election banning. Ina mo kinanglan gali ni rami-ramihon ning sa isang project councilor. Yes, sir. Kiti, whether we like it or not, ipasara na gid man na siyang DNR, kita nila mo. So, kung hindi sa dira, siya gihapon, ang akong rekomendasyon niya, sa dira sa Filisa, kaya linsan sugod pala, sir, hindi na dapat kani dapat butangan sa sanitary landfill. Hindi na daya ideal, hindi na daya suited, conducive para sa isa ka sanitary landfill. Amo nang ginakulbaan ko, kaya nga, tunta nga tubig, basiwa, basi, mahalitan nila. Nahalitan na gitman. Okay. Ang iba na na-dekwelta, nahalitan, naging pasaran na ta. Naton, mga pupunta, panabuna na lang. Okay. Ang creek ka, kiting nagareklamo, mursyaman mo. Ang tupada na ton nga barangay, iyan na isang barangay, Blooming Creek, sang mursya. Igagreklamo na nga daan sa tuan na isang baho. Ay, hindi patay pa na to ng creek ka, hindi na naya mapuskan ng creek ka. Ang creek inata sa right, kailangan nagataga sa ang basura, kasi panaog naman sa ila to, sa talong, kag sa barangay Bago, panaog sa Gimaras. So, hindi din lang kaya pagbutangan na kung sa sanitary landfill kay mahalitan ng damo na mga ang environment ang aton kalikasan ang mugidyan mahalitan taga sa ulihin. So, butamalon, kung may ara ginban, sa baklon ng city, dapat hindi na gidaya sa sinang allocation. Hindi nagigya dapat. Halit na nangadaan, amo itong hamba sa aton sa DNR, na irreparable na nada ang halit, kay tungod basta tugtog sa ulihi. Siling naman pamangko, sa noon na nila malambot ang aton dangay dalong tubig sa may basiwa. Sama na sa malambot na nila sa ulihi. Prote, ang magagawin ito sila siling Yes. tapuhan. So anyway, ara ka pa man sa council kaya keep us posted kung matalakay nyo man na kung may mga proposal kundi nga looting naman ang baklon tayo na coming days. Yes, sir. Next week, sir, pass na ko sa composition paper base sa akong nakita dito sa may Felisa sa naging bisitahan namon upod sa naton mga national to the local officials. So, salamat din, sir, Salamat gid na councilor. Good morning. Salamat, Langaga. Salamat. Bye-bye. Ayos wala tunta kay mga pagwa ko ng position paper si Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. Kay para siya hindi na man dapat na no ang Felisa. Amo man ang siling niya pananawan kag ang sentimento sa iban pagin nga mga opisyales, mga barangay nga ara da within sa palibot sang sanitary landfill. Sing hindi gani dapat tawgon sanitary landfill. Ina mo. Nya kay inaululaan sa basura gid yang guaya open dam site Ti sining niya kinanglan bisan buta na gina-recommend sa dinarti 8 to 9 months pa pwede pa o tumtum na pulo kumulan pero siya dapat kon may aragin man baklon ng city kag himuon nga ululaan basura hindi na nga lugar yang pamangkot di naman nga mga lugar ang pwede mabakal sa city nga mapasugot man ang mga kaiping nga banwa kag syudad kanito kita maula basura di na pwede guro nga ngita ka to sa putok-putukan sa bukid tong malayo di sa city kanito muula nga porti ka sundal naman niya sa manugakot guro bagay ang Felisa kalayo naman na gani galing kay latawon ta kunano ang mga epekto kag circumstansya sini sa uli tikita niyo ang sa Felisa dasig lang no pila nga nagkatunilada ang ginaula sa imo o kada weekly pila nga daan ka dump truck ka balik-balik ang maghalang kaula na nga way masegregate ang basura sa tutuod lang ining Republic Act 9003 ang segregation hasta subong yan namo gidya na palpak di nga mga LGU nga way makatuman sini kabudlay gidya no ang pagsegregate sa basura nga butang mo dito sa sanitary landfill may ara ka sang madunot hindi madunot no may ara na gid sang hindi mapuslan na gid nga basura pero why ginaya hindi duway gid hasta subong ma-realize o ay gina mapatuman bangon nga ti ano man kulang disiplina sa publiko waay gid ma-edukar mayong publiko
Dok Budlay, no? Namo man ordinansa nga ti pareho sa tong nakita kung ligan gadlaw bala pagbulos paglib naton ang pagpangali sang grupo ni Executive Assistant Jomari Vargas sang flood control team sa merkado sa kalog sa merkado. So ma-receive isa ka gatos ka sako sang mga basura nakuha to. Can you imagine sila? Isa ka gatos kasako sa basura nga ginulog lang dira sa imburnal. Yang lain, may mga ordinance kita. Di mo, bakulon may ordinance sa plastic ordinance, di na pwede dapat gamiton. Galing kay, gaabot ang tiyempo, nga ini sila, nga mga sa isang ordinansa, daw kalipatan lang. No? Inang agi lang na. Nason, pagkapatuman sini, ang compliance, ay hindi ganun malamutan, pilak bulan, lipatan naman, balik naman sa naandan na gagawi. Tiyan mo na, kaysa hindi lang dalan nga tiyempo, masulod ng gobyerno, ng mga opisyalis na, kay kung lang tawon ta, may harap magkita bala sa mga kulangan, kakita mismo man kutani, may kontribusyon, pero dapat unahan gini sa gobyerno, inang may kamot nga bakal bla, no? May inang ang imo nga pagpatuman sa isang kasuguan, bambal naton nga ti may puder ka kag political will, no? Nga ginapatuman mo gina. Kay kon ninali nga para siyang maordinansa bla bisan traffic laws lang gani. Ang mga pagpangawan sa mga merkado, mga traffic violations, illegal parking, bantay bala kung ninali na maglapit aning pinili ay ang pinadungol sa iba ni nga sa mga ginaparkingan bisan ang mga naga-display sa maligya nila kay saway na ni ginasaway mo tilapit na eleksyon budlay na ko magsunggod pa di bla ay kabudlay doon kung ikaw man mag-istrikto kung man politiko siling mo ay pasikon di ko pagbutuon sa mutante ni o paano ko ni man kung political ka rin kung ni balda na tiyan mo na nga amo ning reason kung kaisa nga hindi man mapatumad dali-dali sambog ko sa isang kasuguan kumo nga ti may kahadlok ang politiko nga mapiyerde sa eleksyon. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga trabaho kasubong sa construction worker. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
hinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Oy, good morning kay Domingo Guancia. Siling ya katahom, aksurat, kamot nga bakal. Galing sa Bacolod, hindi na yan pwede. Hindi pwede, pwede. Aksyon Hotline! Ari pa ginaw, siling ya, good morning, aksurat, ang aton brand sa Philippine politics wherein kung sino ang sa poder, bisan anong kakawatan, kurap, amo ang honesto. Kung sino ang pabaya sa panggobyerno, amo ang nagaserbisyo. Kung sino ang ipokrito, amo ang sincero. Kung sino ang nagamusmos sa Pilipino kang nasyon, amo ang savior. Kung sino ang may lining sa communism kag communist China, amo ang nagapang-injikis. Diyan ang direksyon sa Pilipinas kag futuro sa aton kabataan siniman. Action Hotline! Subong, kung hindi ka tuon kabalo, sini ang imo political career, mapiktuhan gid kung hindi ka mag-ugyon sa mga grupo nga sa poder, pro. No? Maabot gid ang tiyempo nga kung halimbawa hindi ka mag-ugyon abi sa mayoriya, amo na ang mga politiko, obserbahan nyo, ang politiko ya bisan nano pa nga bulig siya sa isang partido, once nga mag-abot sa punto nga ang majority halimbawa o kung ang nagbulig sa iya ara ya sa minority nga grupo,
in order nga magdugay sila sa ila sining political career kag magsigisige, ti although nga ti dapat nga man nga kung sino nga ras poder da maupod ka for the sake nga ang project kag ang mga programa matupa sa imong pumuluyo, no? Pero ang malain niya kay kon maningasog kagid nga inang hindi ka mag-ugyon mula sa ginahimo sa kung sino nga ara sa mataas nga posisyon nga mayoriya, laban kagid sa madisgrasya. Amo na nga iban siling mo si una dulain maning direksyon sa pang ang iya ning paminsaron si una do panimuot yun katarong maglasi politiko ni nga sa uli ni nga nag-ugyon man siya sa ginambalan niya sing una nga mga wala pulo sa gawatan nga grupo, di ba? May amo na iya nga sing una porting bakol sa isa ka organisasyon, isa ka political party. Pag-abot sa chimpo nga way nang bungguan na interest nila porting mandayaw kag inupdanay nila. Amo ni nga sa eleksyon subong nga akong suggestions tanan nga mga supporters. Ayaw anay magpakitang gilas da nga so, kung kaisa kita yan ang gailingkwintrohan ay ngara lang sa manubo nga level, nagkakaguba ang aton relasyon magkapamilya kung kaisa magkakilala sa isa ka barangay ga guba ang relasyon nila nga timbangon sa mga ginasuportahan nila nga mga political party. Ginasuportahan nila nga mga partido. Tiigo kwentahon mo yang at the end of the day, kung sino itong ginasuportahan mo, nga inang kausa nilang ginabuligan mo gid, mabot ang chimpo maginupdanay sila, mamiguhay na sila, kita aton niya sa barangay, abaw. Why kita gabinugnahan na ibangon sa politika? Pakaroon na ko ning update sa kanamuon sa cases sa Bacolod. No nga kahapon, 155 cases, may 39 ka mga bagong recoveries, kang ang nami ilang balita kahapon, nga 0 ang death nga na-record for Bacolod City. Wala sang napatay. Sa 155 ka mga bagong nga cases, 154 gid ang local transmission, isa ka LSI. Diba, kung damo gyapon cases, no? And take note, i-check ko man karon sa task force disiplina ho, kung atong mga bando kag gipamanaong order, may mga negosyante gyapon, mga naganegosyo gyapon sa Bacolod nga way nagasunod sa bando abing kagin papanaog. May mga negosyo gyapon nga dapat ti sa idalom sa GCQ hindi ka mo mag-operate, way sa na monitor ni ang task force disiplina. Annabel Ledesma, good morning man. Almera Lim Malazarte, ay ara man siya ho. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Why natagaling time diri sa aton sini nga pagpangalaga, nangakon lang diri nga mabilin sa inyo ari ay pabakura gin immune system nyo. Man ako yan nagapamatuod gi kunwain ning Dr. Alfred's Pure Mangosteen Cap
Aksyon at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang balitang ito. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.